Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes pitsa 12 na bulan sang Hulyo tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 5 ka mga persona dakop bangod sa ilegal nga panahor sa siyudad sang San Carlos. Mayor Benitez wala nagbayad sang 98 milyones matapos nagpanukot ang AstraZeneca sa ginbakal nga bakuna sang tinalikdan nga administrasyon. PUM Netherlands expert nag-courtesy visit kay Gobernador Lacson. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. Opisyal na nagpagwa sang advisory ang mga kompanya sang gatong sa pagpanubo sang presyo sang produktong petrolyo. Sa separadong advisory, ginanunsyo sang Philippine Shell Petroleum Corporation kag COL Philippines Incorporated maganubo ang presyo sa kada litro sang gasolina sang 5 ka pesos kag 70 sentimos. Samtang ang krudo o kung diesel 6 ka pesos kag 10 sentimos kag kerosene ang maganubo sang 6 ka pesos kag 30 sentimos. Magapatuman man ang clean fuel kag petrogas sang pareho nga price adjustment. Magluwas sa kerosene, magaepekto ang rollback tak na alasay sang aga karon nga adlaw Hulyo karon alas 6 sang aga. Samtang ang clean fuel magapatuman alas 8:01 sang aga karon nga adlaw man. Ini pinakadako nga rollback sa presyo sang gatong subong nga tuig 2022. Maayong balita ini. Kamusta ang aton mga driver? Daw medyo gapunga-punga kamo sa nagligad. Kondasnan pa ini sang subong sinikadako nga rollback sa masunod nga semana makagulo ginhawa na ini ang aton sini mga driver. Kag of course nagayuhom-yuhom ni ang mga tag-iya operator sa mga salakyan, jeepney kag taxi nga mauli-ulian na ang buot silingon, maamat-amata na bayad sa mga driver ang ila ginhulam, ang ila kulang sa nagliligad nga mga binulan sa diin perdido gid ang biyahe. Wala na bring home, restante pa sa bayad sa arkila. Kung magpadayon ini, dako ini nga bulig para sa aton mga kauturan nga mga driver nga nagapanghay-hay na sang puwerte kamahal nga presyo sang gatong nga wala ini sila ipasig-uli. Kung nagbiyahe ka be, say for example, Mandalagan Libertad, kung 3 mo kabalik-balik, nga ang pasahero mo 3-4 lang, kisa wala pa, disgrasya gid, maurot sa gatong ang imo income, maurot sa gatong ang imo ginsupot-supot, hindi ka pa makabatak arkila. Amo ni ang ginatawag naton antos lang. Madamo na gani sa pila ka mga sektor sa driver sa Metro Manila ang naguntat na sa pagbiyahe. Nagakinot na sila sang gatong. Ang pila naton ka mga kauturan may kilala gani ko nga Chinese nga amigo ko. Ang iya sini pagpadulong sa downtown kag sa may Lopez ayon,
gasakay na lang sa di pasahero nga salakyan. Inakadamo sa salakyan, nya galing Action Trade mo pero tingid. Hindi magwanta kamahal sang presyo sang gatong. Nya diri na lang ko 11 pesos ang sukot sa di pasahero nga salakyan. Nya makakinot pa ko nga kung hagad ko gamit sa salakyan ko, ako malang ang nagaantos sa kamalahalon sang presyo sang gatong. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:06. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga
evacuation center na. Concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakambing tinagaman na amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para na traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, di mabagay nga posible, wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Aryo, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. sila? Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa action boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pag gatawag na sa action boy, mga close lang gina sa iya. Amo na wala action doors, malakas ang dugay na, si Bonggets. Oo, si Bonggets. Bibi. Tika, close yung mga balo. Oh, close ka mo? Oo, Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo, Close kami. Oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas visit ni si President Marcos sa Bacol ka ba? President Bonggets sa yung mahambal. Ay, kalan. So mga close sila Bonggets ka. urot. Basi mamba siya si mo, oy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, hindi ta close. Ay, kabalo, ay close tayo. Ako lang nakabalo guys. Bonggets grabe, urot. no? Tiya, ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Oh, taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Tapos naman. ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung gina. Kita mo ko na ba lang mo sugal. Ay, sorry. So, next action boy. Kung showbiz ang paghambalan action boy, kaagi man ni siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. bata pa siya. Ato guro ang kuan ng si ano ba ano nga pelikula? Iginuhit ng tadhana. Iginuhit ng tadhana. Actually na nga pelikula Iginuhit ng tadhana. Ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand Marcos. So biographical anong gani? Biographical movie. Na siya nga kuno amo nang life story ni Marcos ni Ferdinand gidya ha. Ferdinand Marcos Ferdy Senior gidya. Ferdy. Ferdy na yan. Ang nag-action boy, ang nag-act as
Ferdinand Marcos Sr., kilala mo pa si Luis Gonzales? Oo eh. Anong Si Luis tsura Gonzales. Ara pa na siya subong? Ay, doon no, kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzales. Sang kwan pa, sang sulti, ano pa sa, Huben. Oh, sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo Hindi na siya lang sa ko mga pelikula. familiar, guro nga Oo, siya kasi na- Luis Gonzales na siya. Pero mga nakita mo na sa mga pelikula, wala ka balo kasi Luis Gonzales na siya. Okay, so I'm an action boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tika man siya gali, siya gito mismo ang start as himself, ha? As bongbong ija, as bong gets. Uy, bongbong lang. Di ba si Mama siya karag napalakta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next action boy, may isang Philippine-made rockets, action boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, masyag tawag nga bongbong rockets. May lang hindi bonggets rockets. Bongbong rockets. Ay, grabe no. Nakabutan di action boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Uy, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutan di action boy, A 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled okay. the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na bongbong rockets. Bongbong rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. Naka-witness man mismo sa sina. Gingalanan lang katiyo. Sila ang first family at that Berte, time. no? Tapos, next action boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former US President Richard Nixon. Pero siling niya dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, kasi lang mabasa, may commercial flight, hindi pa sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, Pero- baligin lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na May saya. ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon na? Ang hambal niya gani, nga hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige, tanaunta kung may commercial flight to the moon. Gabi, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Panumdum naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman ko si Nainit ko. Ay, kalay, no? Siling ko. Good morning. Landa sa kay Angeles. So, next action boy, aside from, politics, he loves reading, cooking, and watching movies. Okay. Kita mo vlog mo siya. Kita ko mga vlog niya. Lanta ko vlog niya kaysa. Kaya, Paano ko na maglantaw man? luto-luto na dasa. Sa YouTube, search mo lang ang Bongbong Marcos nga, meron na siya vlog. Ibi na And the winner for digital storytelling. sang siyudad sang Bacolod, bilog nga probinsya, sang Negros Occidental. Kamusta? Maulo-ulanon ang panahon, dala sang low pressure area, kaghangin habagat. Aber, i-check upon tabi, panilagan ta ang siyudad sa Bacolod, observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Karon nga adlaw Martes, ang nagaman sa aton patrol, si Aksyon Eden Aboso. Basta Martes, dumduman ko kag Biyernes, gwapa na ang gapungko sa aton patrol, karon nga kaagahon. Aksyon Eden, mabugnaw nga kaagahon. Good morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-action, especially sa mga motorista. Bangod nga, te. Do ka nami isang ila sini nga bugtaw, subong man nga aga. Bangod daw sa pila ka bulan, Action Fred. Ini ang pinakadako siguro nga kuan mo, nga rollback, Aha. nga matabo. Kaya iti ligad to mga sinimana, sige-sige man ang pagpadayon saka, isang tag-2, tag-3 pesos lang. Pero sige-sige, pagsaka, gakasubo kada Martes ang mga motorista. Subong niya, do nagangirit sila aga pa, kag makita mo man, nga aga pa sinakuay na ang mga salakyan Action Fred, kundi hindi nakadto, iban nakadto sa mga merkado, ang iban sa kadtuan nila aga pa, iba nagagbiyahe, kag kundi hindi pa Action Fred. Pero ti subong nga adlaw,
For sure, dugay-dugay karon pagka alas 7 sulaton ta. Kaya para makumpleto ang mga gasolinahan na magpasaka sang ila sini or mag-adjust sang ila sini nga presyo action Fred. Pero tiyan mo na subong ang talk of the town, kung baga, para kay amo na subong inaistoryahan sa mga kapihan. Kay man dako gid ini nga bulig sa aton sini nga mga motorista kasabay pa. Base ang nakulbaan Manila, action Fred, base sini nga adlaw manubo ang gasolina, pero pagka next nga Tuesday puperte naman ang pagsaka ba kabay pa hindi lang, no? Pero anyway, section Fred ang palibot sa syudad sa Bacolod, makanay-kanay aton sini nga kalangitan pag matulotawhay pa man, although tikagabi nagulan-ulan kay medyo basa aton sini nga dalanon action Fred. Kaga dito iya sa may banwa sang hinubaan naka-record pa sang paglinog kaina mga alas 11:53 sang gabi kag nakabatsyag sila sang 1.8 nga magnitude sang linog, pero wala man sang expected damage kag wala man action Fred sa mga aftershocks nga nagluntad. Amo ni ginabantayan man sa tanan iya ang bagyong mahimo magsulod naman niya sa Pilipinas kay sa pinaka-recent daan may low pressure area na nakit-an sa nasidlangan sa Baler, Aurora. Apektado gid siyempre ang Southern Luzon, Visayas man kag Mindanao. So sa atong sini mga action balon gid kamudaan sang inyo sini nga mga proteksyon sa lawas kay uso gid subong ang pagsiburo o subong pagkilanap amo ginang dapat nga halungan. Sa atong sini mga action dapat maghalong-halong sa taranman nga tinion. Observation report halin sa patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radyo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:23 na daw nagbuda ang trangkaso ubo sipon sining mabagyuhon maulanon nga binulan sang Hulyo tubtob pa ni Agosto tubtob pa sa bulan sang Oktobre. Kabay pa nga wala lang sang lubos nga halit nga ituga ang mga bagyo nga mahimo magsulod sa pungsod Pilipinas. Kamusta? Ano ang manamit nga pamahaw karon nga aga? Ang ginapulo pangita sa ginawa ko tula ka golden papano bala. Namit mo, pertik ka nanam sining golden papano. Bakla mo sa batuan, paitan, talong, rabanos, kag sa pawan lupo. Porte, pagkanamit ka. Pagkatapos lukos bala. Nang hustustuhan ng kadako. Kuwaon mong ulo ya, tiluan mong tiyan niya. Sudlan mo sang sibuyas bombay, kamatis, kag paitan. Pagkatapos tugugon mo siya. Dala ang ulo, kag isugba. Porte, may sinamakan ka. Kumplito, may kalamunding, may kutitot, asos sa pagkanamit-namit ipamahaw karon nga aga. Ang kasebse mo bagla tapos paligo, nagayuhum-yuhum gid, ga-short slipot, gagwapo sod. Porte sa pagkanamit sang pamahaw karon nga kagahon bugtaron ka magtimpla na pala mahawon. May opisina Martes pa lang. Action Radio Philippine Standard Time las 4:24 na. Una gid sa linya si Roming Estrabon Hidalanga dira sa barangay Talaban, Himamaylan. Kay Jose Mongcal Torilla monitor lang sa Binalbagan. Good morning man kay Jose Mongcal Torilla. Kay Hinida Ordonez, good morning man. Kay Angela Gayondato Castillo, Tamaya Bata ya sa Birot, Libanon. Maricon Castillo, Gloria Moreno, kag Jonjon Castillo, Tagabanga Totong Uno, Barangay Pilisa. Good morning da. Kay Eden ko no. Siling ni si Jinky de Alagdon Araman na. Morning ko no kay Action Eden Abuso kag kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Star Mayo, Kadlok Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo, Mikey Montilla, ang Hilika Lape,
kag Barangay Pandanon nga pamilya sa Don Salvador Benedicto halin sa Arizona, USA. Taga Arizona, USA da, good morning. Kay Judge Snap Diamante Bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Brancia, good morning. Stoto Raul Alibugas, dalong galadlad nga napamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Parerimias Arroyo. Dara sa Purok Balulan Bago, kay Ana Diaz, good morning. Kay Manjo Arniho da, may lang nga pagmonitor. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga akon ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts pwede naton ma-consume in so many forms, di ba? Hambal na naton may ara roasted, masilin sila iban niya boiled, ginatanok, iban ano pag Tita Wilma ng mga salted peanuts na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidi yan, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga makuha naton sa mga mani? Makabulig siya sa bodybuilding.
bodybuilding, muscle building, bodybuilding naton. Nagapataas pagid sang aton energy, no, una-una gid makabulig sa aton muscle building. Nagapataas ang aton sini energy, ikaduha. I'm sorry. Ikatatlo, nagapaabtik pagid sang memorya na. Nagapaabtik sang memorya ang pagkaon sang mani. Amo nang ginagamit sang mga estudyante kung kaisa, no, kisa galing gakawili iya sa pagkaon sang mani. Nagabulig man palikaw sa pag-angkon sang masakit sa korason. Kag experience sang stroke, malikawan ina. Kung ikaw palakaon man ni kay dako ang iya mabulig sa imo. Kag makabulig man sa pag-lose weight. Kung gusto mo mag-lose weight, kaon ikaw man ni. Mga balaklon sa merkado. Labi na gid ang ginagamit naton matag adlaw. Tinapay man, kape, noodles, kag iban pa. Siling sang DTI review namon. Ang amat-amat nga pagsaka sang presyo sang pila ka mga balaklon sa merkado. Hindi nyo pag-review ha, siguruhan nyo. Kag kon daw medyo lumapaw siya sa ginatalana nga presyo, ano ang himuo ninyo? Kinahanglan may disiplina. Kaya man di ka pinalumba man saka ang presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado kay ang pabilo amo ang pag-ibwal nagliligad nga mga binulan sang gatong. Kada simana ang ibwalya. Di buinas kita nga 2 ka simana na nag-rollback sila. Daw nami batyago no? Daw ka nami ipamatian rollback. Tapyas presyo. Pero magsiling ka nga taas gatong. Gakuriit ang aton mga driver kag mga operator. Puwerte no? Amo nang pangabuhi subong, kapiot sang pangabuhi subong. So sa aton mga kauturan, tuon-tuon kita budget ha, sa sulod sang aton puluyan. Kinanglan maayo ka mag-budget, maayo ka magkapot sang income mo. Nga hindi sobra ang gasto sang sa income mo. Ga-income ka ang bulan, butang ko 15,000. Ang gasto mo kada bulan 20, resto ka 5. Di ko magsigi-sigi ini, wala asinso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na morning da. Kay Serwen Hugos, Tamyaw ya si Murina Esconde sa Russia sa barangay Sibukawan, Isabela. Kay Domingo Barniso, good morning. Tamyaw kay Pili, kay Nining Ason, si Marinato Barniso, pamilya sa barangay Kabagnaan, La Castiliana. Si Jinky de Alagdono, thank you gikono. Wala sang anuman. Kay Philip Bilisa sang Murcia, o si Parikinit Pabon, kamusta ka da? Kay Marvin si, kay Jan Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Urillaga Bugtaw na ni. Si Richard Cagtoto Bino sa Maragay 4. Si Pareng Istoy Querido, kamusta? Bangon na kag mag-walking. Ba nakitanay kami ni Patos Burgos sa nagligad nga Domingo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Diri kita anay, libre nga medical check-up. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-subject ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa proteksyon ang opisina sang presidente kag vice presidente Sara Duterte Carpio. Bangod kay natabo blato sa paglutang to sa Japan. Subong puerte, bantay sarado gid kun sa bagay. Wala ka man na perdihon kon husto kag mabakod ang atong dipinsa sa nagapanguna nga mga personalidad sang pungsod Pilipinas sa pagpanguna ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Tokayo nanay Presidente Iamay Ferdinand Marcos. Ang handom sang mga Marcos kag ni Imelda nga magbalik sa Malacañang natuman gid pagi sa iya anak nga si Bongbong Marcos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
device ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Daily Salazar para sa action tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, di mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Aryo, kabalo man tatanan nga ang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Ikaw hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa action boy, ang mga close friends sigid and families. May gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So Malaka- pag gatawag na sa action boy, mga close lang gid sa iya. Amo na action doors malukas ang dugay na si Bonggets. Si Bongget. Bibi. Tika close ka okay balo. Close ka mo. Amo. Pero ikaw na nakabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close kami. Siya kabalo. Siya kabalo. Close kami. Oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas pang-visit ni si President Marcos sa Bacol Gumama. President Bonggets sa Mahambal. Ay, kalan. So mga close sila Bonggets na. urot. Basi Mahambal siya si mo, oy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, hindi ta close. Ay, kabalo. Ay, close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets grabe, urot. no? Tiya ako na Bonggets urot. Bonggets
Bugis urot ano man na saya ng ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Oh, taxi. Bugis. Kami sa pagina ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. ako. Nagambala ko Ay, yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung gina. Kita mo ka na ba lang masugal? Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghahambala ng Action Boy, kaagi man ni siya bida sa isa ka movie. Pero, kuan siguro, nang bata pa siya. bata pa siya. At siguro ang kuan, si ano ba yan ang pelikula? Iginuhit ng tadhana. Iginuhit ng tadhana. Actually, nga pelikula ang Iginuhit ng tadhana, ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand so, Marcos. biographical, anong gani? Biographical movie. Na siya. Nga kuno mo nang life story ni Marcos, ni Ferdinand Gidja, ha? Ferdinand Marcos Ferdy Senior Gidja, no? Ferdinand na yan, no? Ang nag-ano na... Sang ikaayong lawas, nagasaka ang COVID-19 sa Metro Manila tagdusi pagid ka mga lugar sa pungsod Pilipinas. So, lapaw na kita sa 10% ang silingon medyo extra na nga paghalong, hindi na ton pagtugutan nga magbalik pa kita sa tung madulo malapit 2 ka tuig nga arangkada sang COVID. Makaduludla to nga mga tinuig. Lapit to 2 ka tuig mo. Grabe nga igo sang COVID. Hindi lang diri sa Pilipinas, bilog nga kalibutan. Dihamak ang nagkalamatay, minilyon. Dihamak ang nagmalasakit. Dihamak ang mga nagkalapurdoy nga negosyo. Ang naigo ti, mga restauranto, mga sirhan mo imo. Pagbukas siya, amat-amat pa, pilalang ka porsyentong makakaon sa mga kapihan. Inigo yaman ang mga driver. Kaya man ti, may baral to, pilalang kabilog ang pwede makasakay. Abi ko natabuan nga amuning presyo sang gatong, nagligad to, nga pipila lang ang makarga sa mga dipasayro nga salakyan, purdoy ged. Amo tong 40 kalala nga mga tinuig. Ang gamay-gamay nga mga negosyante to nagkalaputo ged, nagpaniraged. Hindi kay mo manira nga wala ka man customer, hindi man pagdugutan nga makalagaw, kay portigid ang lambiyong ni kagaw, ni COVID-19. So, hindi na naton ina pag-ibalik pa. Makaduludla to nga mga tinuig. Halong kita. Hindi mabudlay, ha? Sige lang, anay, face mask lang kita. Mabulobudlay kay matabunan mo, ilo mo kababa, pero mas mabudlay gid kung magbalik atong dihamak ka biktima sang kagaw. Delikado pagid kung magdamo pagid ang biktima sang kagaw. Daw hindi iya maghalin si COVID ya. Dihamak na bulos-bulos nga kagaw, daw hindi saya mag-ariya diri sa aton sa pungsod Pilipinas kag bilog nga kalibutan, sige ang lambiyong ya. Daw wala katapusan. Ano ay hana makatapna sining kagaw nga ni. So kung hindi siya matapna, halong kita. Kay kung wala sa tapikan, si natural death ba, dula lang siya. Siling sa iban, kung tig-ilinit, mapatay siya. Ti ano karon kay tig-ululan, tig-balagyo pa, extra nga paghalong kay kadelikado. Action Radio Philippine Standard Time +4:48 na kay April Orsabia, good morning. Dira kay Elvira Hilugo, nagaupod na sa aton si Diding Alohaminto. Dira kay Aida Alunan, morning, taga Barangay Granada. Taga Granada, good morning. Dira kay Armando Gabang, tamyaw ko sinong Erning, kag Chay Bibing Horilia. Kay Arlene Villalobos, nitib nga kapiguro ang ginainom niya ba kampiyon. Kay Sofia Angel Tanalion kag Salvador Tanalion, nagamo nito live Pontevedra with love. Tipon kami kay Action Adrian ko no. Good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kagkagaho. Action Radio Philippine Standard Time +4:49 na. Balikan ta kamo
pagkatapos ini. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol
ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy! So, ang atong balita Special Action Boy, di mabagay nga posible wala pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan agot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga ang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Tika, hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pag gatawag ni sa Action Boy, mga close lang gid sa iya. Amo na action dos balokas ang dugay. Standard time, las 4:57 na, pasudlon tang report sa probinsya. POM Netherlands expert nag-courtesy visit kay Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye upod kay Action Marlon Ilubia. Action Marlon. Nagpadagayon sa courtesy visit sa Kapitolyo Provincial kahapon sa hapon ang POM Netherlands expert kag program manager nga si Sylvia Celestine Scrum kag nakigasapol sa kay Governor Bong Lacson. Ang POM Netherlands senior experts isa ka non-profit organization nga gin-establisar sa the Netherlands sa kooperasyon sa Ministry of Foreign Affairs, Development Aid, the Ministry of Economic Affairs, kag Central Employers Federation in the Netherlands. Ang katuyuan sang sining PUM amo ang pagbulig sa industriya kag pag-transfer sa general management, professional kag technical skills. Ang isa sang pagtutukan sang PUM diri sa Negros Occidental amo ang industriya sang kakao. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:58 ang kakao ang tsokolate sa una ginabaligya pa na mo kung sa una sa mga plaza bala mga Semana Santa Hidlaw mga tuno may mga ginabaligya pa to nga kakao kag iban pagid may maupod sa mga bingkag kag iban pa subong na dula siya pero sumong daw mayo ginbalik nila daw gina-process nila mayong kakao subong. Kabay pa nga magbalik ato namit no? Dumdumang ko na suna, gamay pa ko. Agi-agi kada sa mga tumangan simbahan, kung kagawon mga ginikanan mo sunaya, pala simba mo. Kinalan, required kagidya nga magsimba. Hindi pwede nga magpuburoy-buroy ka. Basta may mga okasyon, disgrasya kagid. Kay kapkan gilang lunggan mo kag bitinon sa mga malam sa una. Tamad-tamad ka. Mabitinan gida. Purti mga malam sa una. Action Radio Philippine Standard Time las 4:59 na
Kay Jimmy Latido Senior, good morning, gamonitor sa Barangay Mailom. Kay Ters Birgara Sanso, good morning, watching live sa Moises Padilla. Taga Moises Padilla da, good morning lang. May lang pagmonitor, tagsagid kaagahon. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Sa sakit sang ulo kag hilanat, Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Philippine Standard Time, las 5:02 na. Diri kita. Mangkot la ko sa inyo. May nahikapan ka nga bukol sa lawas mo? Kon sa liog, sigurado goy. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Standard Time, las... Diri kita. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 16-25. Una nga bula, resulta, 16 kag 25. Second draw, 33-37.
Ikadua nga bula, resulta 33 kag 37. Third draw, 25-33. Ikatatlo nga bula, resulta 25 kag 33. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita. Jackpot 29,700,000. Jackpot 29,700,000. Winning combination in any order 24, 30, 41, 40, 52, 12. Resulta sang 655, 24, 30, 41, 40, 52 kag 12. Saylo kita. 645 jackpot. 35,674,372 ang jackpot. 35,674,372. Kombinasyon in any order 28, 8, 27, 16, 20, 43. Resulta sang 645, 28, 8, 27, 16, 20 kag 43. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Morning da kay Vergara Jeronimo, tamyaw ya si Erlinda Perez, kay May Carmila Lacbanes, Junalyn Vargas, Andres Perez, ya kay Kristen Biguta, Sangpurok, Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Kay Elmer Buyet Villamor, good morning man, may lang nga pag-upod-upod sa ito na, tagsagid, kakaagahon. Kamusta na? Sa kapihan, si Munsing Syukon, si Joel Perido, kisa si Bida Tumbos Arada. Nagpahuway-huway kita it makadali kay may pila ka mga obligasyon. Morning man kay Boy Bala, kay Dot Sullivan, kay Monet Ruas, kay Nilson Distrito, kay Larry Benitez, kay Maralda, kay Pareed Jackson, kay Billy Dakid Caro, kay Jok Torres, kay Paul Hipes, good morning man kay Abner Magallanes, kag Jimmy Candelario, pangapin asla sa mall kada hapon. Medyo pilakadlaw ang ulo absent naton. Morning kay Elmer Buyet Villamor, kay Crisilda Balindes Iman, good morning man. O sige, morning ko nila sa Maaw. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga ang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pag gatawag na sa Action Boy, mga close lang gid sa iya. Amo na Action Boys, balokas ang dugay na, si Bonggets. Oo, si Bonggets. Bibi. Tika, close yung mga Oh, close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo, close kami. Oo. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas visit ni si President Marcos sa Bacol Gumama. President Bonggets yung mahambal. So, mga close sila Bonggets ka. urot. Basi mahambal siya si mo, oy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo guys. Bonggets grabe, urot. no? Ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi Taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung Kita mo ko na ba lang masugal. Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghambalan Action Boy, kaagi man ni siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. Bata pa siya. Ato guro ang kuan nang si ano ba anong pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Actually nga pelikula ang Iginuhit ng Tadhana. Ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand Marcos. So biographical biographical movie na siya nga kuno amo nang life story ni Marcos ni Ferdinand gidya ha. Ferdinand Marcos Senior gidya. Ferdinand. Ferdinand. Ang Action Boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzalez? Oo si Luis Gonzalez. Ara pa na siya sa bang? Ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzalez sang kuan pa, sang sulti ano pa sa Huben. Sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo na sa mga pelikula. Kasi Luis Gonzalez na siya. Pero mga nakita mo na sa mga pelikula, wala ka balo kasi Luis Gonzalez na siya. Okay, so I'm an Action Boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tika man siya gali siya gidya mismo ang start as himself ha. As Bongbong ija, as Bonggets. Uy, Bongbong lang. Hindi mo si Bongbong siya kung ginapalakta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next Action Boy, may ragalisang Philippine-made rocket. May pulupandam lang kita ha. Hindi lang kay COVID-19 ang aton halungan ang dengue subong gasaka. Ang kaso sa dengue sa Pilipinas sumaka 90%. So, extra nga paghalong. Katulad sang COVID, ang dengue makamamatay man. So, kinanglan bantayan ta ha. Proteksyonan ta base sa sulod 10 anyo, may mga matinlo nga tubig da nga nalipatan yung mag-ula, iula gid kay dira nagabuto ang mga lamok nga nagadala sang dengue. High class ni nga lamok mo. Nagabuto ni siya sa matinlo nga mga tubig. Amo ni siya ang dengue. Masyado ka high class nga mga lamok kaysa matinlo nga tubig siya nagabuto. So base kung may mga butilyada nga may unod, iula, mga flower base ninyo, iula, hindi pagpadugaya base kon ginabutuhan na ina sang mga lamok kag posible isa sina nagadala sang balatian nga dengue.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. May pamangkot la ko sa inyo. May asma ka bala? Ula untat ang pag-ubo. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ang report sa Bacolod City Hall, Mayor Benitez, wala nagbayad sang 98 milyones matapos nagpanukot ang AstraZeneca sa ginbakal nga bakuna sang tinalikdan nga administrasyon. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Art, Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Ginkonfirman ni Mayor Albi Benitez nga mayara sang representante gikan sa kompanya sang AstraZeneca nga nagpadulong damlag lang sa iya talatapan. Suno kay Benitez, wala niya ginapaabot nga ang tuyo sa among nga representante namong pagpanukota sang 98 milyones ka pesos nga balanse o kunabilin nga balayran sang syudad. Ginkakibot man ni Benitez nga fully delivered na gali ang tanan nga mga vaccine nga gin-order sang syudad tinalikdan na pangatuig apang ang 434,000 ka dosis ni ang yara lamang ginpaamtang sa talatapan sang DOH. Ginapareview man sini sa City Legal Office ang ginhimo nga kontrata sa tunga sang syudad kag amo nga kumbuyahan bangod bisan ang petsa sang delivery ang wala man ginbutang sa amo nga kasugtanan. Ginapausisa man sang alkalde sa City Legal Office nga transaksyon bangod kon siya lamang ang pamangkuton hindi iniinteresado nga magbayad bangod sang madamo pa nga proyekto kag programa nga mahimo mapunduhan sang amo nga kantidad. May isa ka representative sa AstraZeneca nga nagabot diri. Abi ko gani daw ma-hi hello lang eh. Galig panukot na sila kay ang ilang nga vaccines fully delivered na as early as last year. No? So, they want to see kung ang city will now pay the balance. 98 million pa ang ginasukot nila. So, siling ko, din ang vaccine nyo. Kaya ako nabalaan, based sa reports ng City Health, 216 nga vaccine delivered by AstraZeneca fully utilized. Nausar. No, but sinya hindi. May ara pa kamo 434 nga ara sa Department of Health. 434,000. Kaya ang orders sa city government was 650,000, of which 216,000 lang ang nausar. So may nabilin pa mga 434, of which wala nato na baton. But ang siling naman nila, no, gin-deliver nila, kay hindi man naton kuno batunon, kay we have already exceeded ang aton nga target. No? Ga-booster na gani kita, mo lang na pag-abot sang vaccine. So upon asking kung anong ginatabo, it was delivered late last year, no, of which Bacolod City did not accept. Kaya tingin nila, we have still enough vaccine. Ang problema, there's only 6 months lifespan sa mga vaccine. So almost 300 plus thousand vaccines are now already expired. So I have told the representative of AstraZeneca nga you will have to excuse me, but I will try to the best of my ability not to pay. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na.
ginawa-guwa na ang pila ka mga isyo dire sa siyudad sa Bacolod. Di kinanglan isitel ina, no? Silong babayad sina ang nagligad ng administrasyon o konsubong nga administrasyon. Di kon pamatian ta, si Mayor Albi Benitez daw wala siya gana magbayad kay para sa iya ining kantidad nga ni damo pang kaduan sini nga mga proyekto ka mga programa sa siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Sa Gimit La Carlota. Kay Ray Flores Barayuga, tamyaw kapihan ni P. Barayuga, gapangapi sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Milvin Piñapilda, good morning. Kay Dante Makilan. Kay Kat Tiber, good morning. Kay Baran Nini Rico, good morning. Kuno kay Bukay, aming Opsima Gengging Perez Konsing Baran, alin sa Sitio Pait, La Carlota City. Ba, si Runa Rihida Traba. Happy birthday kuno kay Maria Cristina Ignacio. Kag sumuman kay Hindi Traba, kag Marilo Moscoso, Piña, Florida. Muning mana kay Tatay Atidi Rihida Senior, subong man nakasulod sa senior citizen. Kay Ami Agustines Baron, good morning, Pamilya Baron. Mabalik ako pagkatapos ini. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Aryo, kabalo man tatanan nga ang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pag gatawag na sa Action Boy, mga close lang ganyan sa iya. Ang mga action doors, balokas ang dugay na, si Bonggets. Si Bonggets. Hindi kay close yung Oh, close ka mo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo, close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot mas visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets yung mahambal. So, mga close sila Bonggets na. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo guys. Bonggets urot. Ako na Bonggets urot.
longest urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Oh, taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung Kita mo ko naman ang masugal. Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghambalan ng Action Boy, kaagi mo na siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. bata pa siya. At siguro ang kuan ng ano ba anong pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Iginuhit ng Tadhana. Actually, nga pelikula Iginuhit ng Tadhana, ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand so, Marcos. biographical, biographical movie. Na siya. Nga kuno mo nang life story ni Marcos, ni Ferdinand gidya, ha? Ferdinand Marcos Ferdy Sr. gidya. Ferdy. Ferdy na yan. Ang Action Boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzalez? Oo eh. Anong si Luis turay? Gonzalez. Ara pa na siya subong? Ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzalez sang kuan pa, sang sulti ano pa sa Huben. Sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo na sa mga pelikula. Kasi Luis Gonzalez na siya. Pero nakita mo na sa mga pelikula, wala ka balo kasi Luis Gonzalez na siya. Okay, so I'm an Action Boy. So, kung showbiz ang mga persona dakop bangod sa iligal nga panahor sa siyudad sang San Carlos. Si Aksyon Jan Diaz may report. Aksyon Jan. 5 ka mga persona ang mga nagkaladakpan bagod sa iligal nga pagpanahor. Las 4 ang takna sang hapon kahapon ukod taninigdan nga adlaw Hulyo 10, 2022 sa sitio Mag-Amihan, Barangay Punaw, siyudad sang San Carlos. Ang mga nagkaladakpan na Mosanday Danilo Rodriguez, 54 anyos, sang sitio Mag-Amihan, Barangay Punaw. Fermin Aliera, 29 anyos, sang sitio Boklad, Barangay Punaw. Ludovico Senior Cultura, 61 anyos, sang sitio Balisong, Barangay Punaw. Eduardo Alsonado, 56 anyos, ang sitio Barisong, Barangay Punaw. Kag Rodolfo Escala, 37 ang edad, sang sitio Boklad, Barangay Punaw, tanan sang syudad sang San Carlos. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Jesus B. Misahon Jr., ang officer in charge sang San Carlos City PNP. Upod sang kapulisan sang San Carlos, ang PNP Maritime Group sa kag Regional Mobile Force Battalion 6 nga nagpadigayon sang combat operation kag nagpadigayon sang anti-illegal gambling operation sa lugar. Nadakpan kag nagtuhan mismo ining 5 ka mga persona nga nagampang sang illegal nga panahor nga hantak kag na-recover gikan sila posisyon kag kontrol ang 3 diri ka mga peso coin kag 500 pesos nga kwarta nga ginapatihan pusta sa illegal nga panahor. Ining 5 ang preso karon sa custodial facility sa San Carlos City PNP kag natanan na pasakasang kaso subong nga adlaw. Sa mga kaaksyon sa mga mahilig dira maghigop sang Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga sendok po ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagam... Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat. Philippine Standard Time, las 5:43 na. Aber, kadtuan kasubong ang aton patrol sa pila ka mga blatter entry nga ilan natipon. Opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Fred, bangkay na sang nasapuan ang 70 anyos nga lalaki sa Hacienda Abu-Abu, Barangay Bagtik, Syudad sang Silay. Ana patagid kilala kay Noli Sibunga, kag residente sang nasambit nga lugar. Tinisyal nga investigasyon sunod sa pamilya, mayara sang mental illness si Sibunga kag